Sa number 5, anong tanan ka mga persona nga nagagamit sa peke nga vaccination card nadakpan sa ilang pagsulod sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Duga nga anom pa ka mga persona ang sarang mapasakaan sang kaso sang madakpan nagagamit sang peke nga vaccination card sa ila pag-abot sa Breadcoport. Suno kay Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center, ang 5 sa ila nga nag-abot sa Bacolod ang mga trabahador sa isa ka milling company kag ang isa taga syudad sang Bago. Gintugyan na sang EOC ang insidente sa City Legal Office agud mapasakaan sang reklamo ang anom ka mga persona. In fact, kainalan sang aga, taga Bago naman. So, makita, gid mabalaan, number 1, wrong spelling, ang vaccine. Ang imbuta nga vaccinator, wala, sang amo na nga ngalan nga vaccinator. Samtang separado naman niya ginahanda sang City Legal Office ang kaso nga falsification of public documents batok sa 4 ka mga persona nga taga-Sagay nga una nadakpan nga nagagamit sang peke nga vax card sang syudad. Tungod sang hitabo, mas nakaalerto karon ang mga monitoring team sang EOC sa mga seaport kag bisan sa Bacolod Silay Airport, ilabi na nga ginapaabot ang pagdagsa sa mga magapauli karon nga bulan sang Pasko. Kalabanan is lining from companies, from workplaces, nga nag-require na subong sang fully vaccinated workers to report on the job or on site. Kaga gina-require ang mga employees nila nga kung hindi gani vaccinated, kinanglan na ang gina-implement na nila ang National Government Advisory nga dapat na magka-swab test every 2 weeks. So gina-shortcut ni sa mga tao nga mga wala nakapavaccinate, present sila sang fake na vaccination card. So according to our data officer, ang laban nga gapang fake, gapang meke sa aton nga cards are from out of town pa. Gindugang ni Ang nga madamo ang nagapasimpalad nga ipeke ang mga vax card bangod man sa mga dugang nga pribilehiyo nga ginahatag sang pila ka mga commercial establishment. Pero maidid niya ginausisa sang iusing mga vax card nga kabayan sa mga requirements sa ESPAS kag mahapos man nila mahibaluan kung peke ang dokumento bangod encoded ang mga data sa mga nagapabakuna sa Bacolod. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.